Plano sang Iloilo Provincial Capital nga magtukod sang Provincial Security Group. Suno kay Iloilo Governor 3rd Defensor Jr., mahire ang probinsya sang 25 katawo nga mangin multi-role ang katungdanan lakip na ang pagpasiguro sang safety sa mga empleyado, mga gamit sang Kapitolyo kag silang i-assign sa Provincial Health Office o kon PHO, Provincial Environment and Natural Resources Office o kon PENRO, kag iban pa nga opisina. Dugang pasang gobernador ang nasamit nga planong madugay na nga ginbalay sang probinsya sa diin ang matukod nga grupong ipaidalom sa Provincial Civil Defense Service. Usually we want 25. Dapat last year naman natin ginumpisahan. But we are hiring even not because of the incident. This is really part of the Provincial Civil Defense Service. The establishment of the Provincial Civil Defense Security Group. They are multi-role responders, but they are the security officers of the province. So that may mabantay sang aton nga assets so that we will replace our retired provincial guards who are now endangered of extinction. Nahibaluan nga mas ginistriktuhan sang Iloilo Provincial Capital ang pagpasulod sa mga tawo sa Kapitolyo. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.